Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-25 ng adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan liwat kitang magainop na sa sining udto? Bauti ang pinaka-latest nga sitwasyon, no? Para sa mga kaaksyon tang nagabiyahe padulong sa Iloilo Province. Kundi nag-una na ang Iloilo City and Bacolod City
Way na sang biyahe sang sakayan pandagat, mga barkota, mga roll-on, ang mga fast craft naton, kag isa sa Banago, wala sang trip dito padulong sa Iloilo, pero may mga ara pa nga palayag nga sa roll-on roll-off nga nagadungka sa Dumangas, Iloilo, may biyahe pa. Pero as of today, nagpagwa na sang memorandum ang Iloilo City and Iloilo Province nga kanselado na ang biyahe hasta sa May 31. Way na sang biyahe ang Iloilo Province and Negros Occidental. Meaning kanselado hulaton tang declaration sang Philippine Coast Guard angot sini mga kaaksyon. Karon dugay-dugay manging kaupod taman ang Aksyon Radyo Iloilo, kaupod dito si Aksyon Mario Hilonggo kung anano ang sitwasyon sa ila mga kaaksyon. Way na biyahe patabok dito sa Iloilo, both sides sa fast craft kag roll-on roll-off vessels mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining nga udto, kabayon tang oks lang kita sining mga inurasa. Ara lang kita sa tagsa ka mga puluyanta, wala lang sang damo nga problema. Kung may mga nagbalatian kag ti kinanglanon nga isulod sa ospital, isulod ta lang, no? Di magkatahap kay kung wala sang COVID, wala man na ginadeklarar nga COVID-19 ang isa ka pasyente. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayontang oks lang ang aton sining adlaw sang Martes sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad ba do kadamo gid daw hindi gid matraka mga kaaksyon, no? Sige lang, makalampuwas gid ta sini basta ginatuman ta lang ang health protocols nga ginapatigayon. Naka face mask, facial social distancing ang imuon ta kunyara kita sa gwa sa aton sining puluyan, no? Bao kay kabudlay gid sang sitwasyon. Kamusta nga to sining mga kauturan dira sa Negros Oriental? Kagabi ginbisitahan sila ni Presidente Rodrigo Duterte. Kagiban pa nga mga opisyal, mga cabinet members, nagpulong ang Presidente sa area sang Dumaguete City, Oriental, Negros. Kag kalakip man sa Bugos nga Region 6 sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:25 ng aton oras. Sa aton sining balita sa Kapitolyo, igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia Dugay-Dugay. Sa batasang Negros Occidental, parte sa pagpatigayon sang untat biyahe sa mga dipasayrong pandagat mga kaaksyon. Pag-untat sang biyahe hasta sa May 31 mga kaaksyon. Aton ibaloon karon dugay-dugay ang say sang aton sining lokal nga gobyerno sang probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man ang Department of Health, gin-classify ang Bacolod bilang moderate risk angot sa sitwasyon sa COVID-19. Balita na dugay-dugay ni Aksyon Dale Salazar. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso. BCPO nagpatigayon sang random drug test sa kapulisan subong nga adlaw.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Nokpo hindi pa 100% nga naka-confirm o kung nag-confirm si Michael Di Vinagracia ang napatay to sa Rizal Province. Baway pa sang confirmation ha. Nga naman nga wala pa sang confirmation. Ang counterpart to nila, tigaling kay kuno-kuno man lang yadto, way pamansang mihura siguro kung si Michael Di Vinagracia to ang nakitaan nga patay sa Rizal Province. Samtang balita sa patrol, balita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa declaration sang Philippine Coast Guard sa hindi lamang madugay aton hibaloon mga kaaksyon, no? Kag Power Watch Negros gingisi ang Memorandum of Understanding kung tani sa tunga sang grupo sang kagsang Seneco. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga balita sa syudad sang Escalante, 20 anyos nga lalaki arestado mga kaaksyon matapos nga makuhaan sang armas lutang sang ginkandak nga checkpoint sa Escalante PNP kagabi. Aton ni Baloona, uyab aksyon Roger Gotib dugay-dugay. Samtang sa balita naman sa syudad sang Bago, 37 anyos nga lalaki nakipagtransaksyon sa police operative nga nagabaligya sang illegal nga droga dakop sang mga kapulisan. Igabalita na ni Aksyon Percival Villamor dugay-dugay. Samtang sa balita nasyonal, igabalita man ni Aksyon Dorel Cabato, persona nga na-link sa baligyanay sang bakuna slots. Ginako nga may koneksyon sa lokal nga gobyerno. Kag Presidente Rodrigo Duterte nagbago ang paminsaron, hindi na pagipatawag ang mga anay presidente sang Pilipinas. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Negros Occidental, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga Region 6. Aton hibaloon karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:29 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, relax lang kamudra kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto. Mahinang kalaban Sige, matamaton talang ni para siguradong sigurado maka-relax sa sining udto samtang nag-tune in diri sa Aksyon Balita Banat Bulig sa Aksyon Radyo Bacolod. Kag sa mga website nga nagapamati via www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton via Aksyon Radyo Bacolod. Karon dugay-dugaya, tirahon tay na ang mga balita mga kaaksyon. Daligid lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kunistiel sa sining adlaw sang Martes, May 25, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 23 kag 33, liwat 23 and 33. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon tang nag-relax kag nagpamati na sa aton sining programa. May lang pagpamati da sa mga kaaksyon naton nga nag-monitor na sa sining udto
sakay April Velez, Amor Malayang, and Noy Erwin Gonzalez, Olmiha Mered, kay John Sinal, no? Baynosa Judita, no? Baynosa Judita, Edgar Pilayo, Samantha Love M. Merdihia. Kay Yern Grigas, Oni Ambing, kay Niepes Jasmine, Arnel Podis Amparado, Rochelle Fulgencio Susana, Nexon Riluta Bernardo, and Ida Kodak, no? Kay Ed Dakudag, no? Kay Noel Hichanova, Christine Minies Villalobos, Noel Amar, Alex Montesa. May lang pamatidra sa inyo, mga parikoy, no? Kag marikoy. Ayos. Sige, dali lang kay tirahon tadi na isapya ko. Basi magka chamba kita bala nga ma-open. Ay, pwerte ha. Sakay Edgar Pilayo da. May lang pamati kay Kim So. Humalumina kay Jessa Capitolo Tahom, no? May lang pamati Jessa Capitolo Tahom kag Suset Alunan. Ay, pwerte ha. Ang ininsik na hindi ko maintindihan no? Kung ano ni siya. Richel Bonilla kay April Velez. May lang pamati kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon kay John Vicente, kay Girly Nasnam Maravillo, no? Girly Nasnam Maravillo, kay Mini Oliadas Saliado, sa Dalio ni Guro, Mini Oliadas, kag Kenneth Minyosa. Ayos. Lantaon to diyan sa piyako ba si may nabilin ta dibla kag mamultahan ta nila karon blaho di ta maka hisayod, no? Daligid lang, no? Kay tarahon ta na idi kung may nabilin kita Rochelle Folinso Susana, may lang pamati ara na, okay na. Dari naman sa pihak nga bahin, no? Leonor Fernandez, may lang pamati. Leonor Fernandez, kay Kenneth Minyosa, Maria Corazon Damasco, Andrew Juanetes, Noveriano Solatorio, Pelton Lipora, Norbert Bacato, kag Martin Aliling. May lang pamati Ayos. O siging iban yung mga talamyawon, tagro mga greetings ninyo, karon lang dugay-dugay kay mahina ang kalaban. Sige, sa mga kaaksyon ta, karon lang dugay-dugay kay daw mahina ang kalaban Sige, daligid lang manambalik kita sa diligid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:38 na nga aton oras. Kadasig lang sang orasan ta ba do ginaalas lang pero sa mga kaaksyon ta pwede ba lang maghubi ng may edad na pwede gid no. Kinahanglan ta lang mag DTX 500 capsule kita mga kaaksyon. Ang masunod nga balita ng inyo sining mabatian sa dili gid lamang madugay, buylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa anayng balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa persona nga nag-link sa pagbaligyan ay blang naka-link sa pagbaligyan ay isang bakuna slots. Ginako nga may koneksyon sa lokal nga gobyerno. Namin ipasiradan man ng local government ni kung maprobo nga sila maning nag-produce sining bakuna slots. Konektado siya guro ni dapat ining taong ini pensindihon kung ano ang dapat niya nga himuon, no? Kag Presidente Rodrigo Duterte nagbagong paminsanon, hindi na pagipatawag ang mga anay presidente sang pungsod Pilipinas. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, labi na sa Western Visayas, sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, good morning. Yes, Action Rex, mayong aga.
kaglapit na magudto. Sa aton mga ka-aksyon man, may ngagal na sila. Aksyon sige, Rex. okay, Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginapahayag iya sa Philippine National Police o PNP nga ang persona nga nadakpan sa kapulisan niya ginalegar amo ang sa likod sang vaccine slots for sale ang nag-ako nga may koneksyon ini siya sa local government units kon LGUs. Suno kaya PNP spokesperson Police Brigadier General Ronaldo Ulay, ila pa gina-verify ang nasambit man nga pahayag. Wala naman ginapahayag ni Ulay ang ngalan sang suspect, bangod ini ang posible makaapekto sa investigasyon nga ginapatigayon sa Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG. Una na nga ginmanduan ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar ang CIDG nga pangunahan ng investigasyon angot sa madata nga ginaligar baligyanay sang bakuna kaga bakuna slots matapos nga nag-viral ang screenshots ang istoryahanay nga konta ni under table. Nag-apilar naman si Ulay sa sinuman individual nga may impormasyon angot sa nasambit nga kamalamalahan ang mahimo mag-report pagiman sa i-sumbong. Isa ini ka-online na system nga tuyo masolusyonan gilayon ang reklamo sang pumuluyo sa ilaman nga komunidad. Ginpandaman man sini sa sinuman nga mag-avail sa mga tanyag ang mga tubang man sa nagakaigo nga kaso. Kag sa iban pagid nga balita national, ginapahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga hindi na pagdayunon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpatawag sa mga anay presidente sang pungsod agud istoryahan ang isyu sa West Philippine Sea o kon WPS. Suno kay Roque napaminsaran sang presidente ang nasambit nga ideya matapos may magduso nga i-convene ang National Security Council agud istoryahan ang isyu sa West Philippine Sea pero base sa eksperyensya ni Duterte wala man kuno sang may naresolba ang NSC. Ang posibilidad nga makasapol sa mga anay presidente ang napaminsaran, antis pa man ang pagpadulong ni Senate President Juan Ponce Enrile sa Malacanang sa diin ginapakigbahin niya ang iya mga naibaluan kag opinyon angot sa ginahimo sa administrasyon ni Duterte sa issue sa West Philippine Sea. Kag suno pa kay Roque matapos paboran ni Enrile ang pulisan ni Duterte sa issue sa West Philippine Sea, wala naman sa minakitaan nga urgency pagod istoryahan pa ang issue kag ipatawag ang NSC. Hindi man done deal ang istoryahanay nga pakadtuon sa Malacanang ang mga anay presidente sang pungsod. Kag madumduman nga ginaabisuhan ni Enrile si Duterte nga ipadayon ang pagpakig-abyan sa China kag wala sang ituga nga maayo kun na otis-otison ang nasambit iya nga pungsod. Kag sa update man sa COVID-19, ang cases subong sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 167,985,857. Ang nagkalamatay 3,487,040. Kag ang recoveries 149,301,436. Sa Pilipinas, pinaka-latest yara na kita sa 1,184,706 cases. Ang nagkalamatay diri 19,983. Kag ang recoveries 1,115,806. Sa Negros Occidental, COVID-19 update ang ilang cumulative report from March 27, 2020 to May 24, 2021 ang total cases nara na sa 102 ang nadugang kahapon. Nagdala ini sa kabilugan niya 14,397. Ang recovery sa Negros 12,746 kag ang death toll yara sa 325. Ang active cases naman sa Negros Occidental yara sa 1,326. Ang Bacolod 48 ang nadugang kahapon niya kaso nga nagdala sa kabilugan niya 8,971. Ang recoveries 48 nagdala sa kabilugan niya 7,535 kag ang death toll duha nga nagdala sa kabilugan niya 245. Out of 8,971, 1,190 ang aktibong kaso subong sa syudad sa Bacolod. Kaya sa Western Visayas, ang cases 253 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 43,609. Ang recoveries 214 nagdala sa kabilugan
nga 36,404. Ang death Aksyon toll Doors, dalig ilang ginaklalid ta si Aksyon Mario Hilonggo ang Aksyon no Radyo Iloilo nagkatabid na sila subong sa aton sining broadcast Aksyon Doors. Yes, Action Rex. Sige. Kaya sa pagpadayon, 8 ang nadugang sa Western Visayas kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 1,055. Out of 43,609 confirmed cases sa Western Visayas, 6,136 dire ang aktibo nga kaso. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Sige, dalig ilang kaya rin ang aton sining counterpart sa isla sang Panay, no? Sa syudad sang Iloilo, ang Aksyon no Radyo Iloilo, kaupod na dito si Aksyon Mario Hilonggo. Aksyon Mar, mayong idol. Mayong aga, Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Rex, daw grabe kita nga pagtaas inyo man sa COVID-19 cases, no? Sa probinsya sa Negros and sa syudad sa Bacolod. Pagkatakiyo, manisamo na Bacolod, ti subong nga aga, nagagwa na ni ang Joint Advisory, resulta ini kahapon sa meeting sa mga local chief executives, silakip na dang inyo nga mayor kag gobernador. Ang regional task force kag regional interagency task force nagpagwa na sang advisory sa temporaryo nga suspension sang inbound travel to Dumangas Port and Iloilo City, Negros Island, vice versa, effective subong adlaw Bacolod. Bali wala sang biyahe, meaning kung kami taga Bacolod or bisan taga inyo diri nga ari sa Bacolod kag Negros Occidental, hindi na sila magka-travel by sea, no? Sa fast craft, roll-on roll-off, vessels, wala na Aksyon Mar, way na sa masalo dira sa Iloilo province sa Dumangas ang fast craft naton, while ang roll-on roll-off ta dira sa Iloilo. Why na sa ang mga fast craft naton, by the way, ara sa Iloilo kag ang roll-on roll-off sa Dumangas. Why na sa masalo da sa inyo da? Di waay na ang mga passenger lang ya, no? Ang mga passenger kay manti ang exempted malang ya mga cargos ni kag ang mga apors, no? May mga santo sa resolution bala nga may mga exemptions man, like ang mga cargos hindi na di apektado, no? Ang mga apors, mga uniform personnel naton, hindi na diya covered. Ang covered ng sila di Reaction Rex, amo ang mga non-essential travel, bala, no? Mga pasahero nga gusto magpauli dire or gusto man magpauli dire sa inyo sa Bacolod, Action Rex. Ti pahuway gini until sa none, May 31? May 31 until May 31. Pero dali kitang Action Rex kay kasubong sa linya ta si Commander Edison Diaz sa Philippine Coast Guard. Mas mayo ni kay mapamangkot naton sa iya Action Rex, no? Dali lang gid sala na ba punta si Commander Diaz. Commander Diaz, maayong aga si Aksyon Mario Hilonggo. Live kita subong sa Action Radio and bation makita dito sa Action Radio Bacolod with Action Rex sa Cantong. Nag-umpisa na ang pag-implement sang temporary suspension sang inbound travel, Commander Diaz. Yes sir, mayong aga sa inyo kung sa tanan nga nagapalamati dito sa Aksyon Radio, no? Ginumpisa na ini naton is because ang resolution or ang executive order nga gimpapanawag ng city government sa Iloilo nag-effect na ini sa ginasang alas 21 kag na-implement ini naton sa may siyudad sa Iloilo. At the same time, sini nga aga naka-receive man kita, no, mga around 10 PM naka-receive kita sa additional joint advisory from the RITF that gin-include na ini ang port sang Dumangas, no, going to Negros Island kag hindi naman ini pwede magsakay ang atong sini mga non-essential travelers kag susunod ini sa sulod sa isa ka semana. Okay, dali lang yung Commander Diaz, base may clarification ang aton sining Action Radio Bacolod, si Action Rex. Action Rex? Salamat gid Aksyon Mar, no? Kay kami diri iya paninguha pa kami di sa pag-contact sa kay Sir Librelia, no? Nga aton sining Philippine Coast Guard kag ang Negros Occidental government na boundary headed by Gov Lacson. Wala pa sang mihoy kag mihay, ambot kung gaano pa sila
parte sa sining declaration sang Iloilo, no? Hasta sa oras ni sir ang inyo sining declaration nga magkatabok diri sa Bacolod nga magkatabok man kami dira sa Iloilo after sang declaration nga 10 o'clock kay na? Nag-start na ini sir, no? Sining aga, pagkatapos nag-atag kita sa directive sa ato na substation dira sa may Dumangas, nag-implement na nini, no? Starting 25 until 31 sang May 2021, no? Implementar tayo sa sulod sa isa kasimana, kag wala to natuliwat kung may additional na extension pa ini, depende sa recommendation sa provincial government at sa city government ng Iloilo. Okay, Action Rex? Okay na kami na ngamon diri tani nga tingwaan gid namon nga ma-contact ning Philippine Coast Guard namon kag si Negros Occidental Governor Lacson daw wala pa sang mihoy kag mihay di. Action Mar? Ipamangkot na lang kay Commander Diaz, no? Commander Diaz, may kopya man nga ginpadala dito sa Coast Guard Bacolod, Commander Diaz? Yes sir, no? Na-inform naman ini kag nag-istorya na kami sa station commander dira sa Bacolod. Still the same, nagpagawa ako sa Sea Travel Advisory number 2, no? Stating na included na ini ang Port of Dumangas, and at the same time, na-inform naman namin sila kag naghulat naman sila sinisang kopya para pag-send pa sila sa ilang Sea Travel Advisory, same also kung anong declaration namin diri sa Iloilo. Sir, ano ang covered sining joint advisory, no? Sa suspension sa inbound travel para lang sa klarifikasyon sa aton nga mga kauturan diri sa Iloilo and sa syudad sa Bacolod sa Negros Occidental, sir? Anan nga mga non-essential travelers, no, suspended na ilang travel except for those who are health workers, humanitarian workers, and uniform armed service personnel. So amo gid lang ini sila ang exempted sa kini nga suspension, no? All others running travelers, including appors na wala ko ma-mention, they are not allowed to travel from Iloilo province going to Negros Island at vice versa. Okay, sir, clarify lang, no? Clarification lang. So meaning ang apor hindi kalakip dire sa exemption? Yes sir, hindi tanan nga appors, no? It's because damo-damo sa kategory sa appors. Only the three ang mention ko, ang health workers naton, humanitarian workers, uniform armed service personnel ang isang exempted. Okay, Action Rex. So ang na-mention to, tatlo lang. So meaning, bisan apor ka, kunway ka to na lawag sa tatlo, hindi ka pwede makatabok, makasakay, pakadto diri sa Iloilo. Same man pakadto diri sa inyo sa Bacolod, Action Rex? Amo gani man, at least klaro na sa mga ka-aksyon ta, ambot ko na nung sitwasyon sa Port Subong, kung may mga pasahero pakitang ara dira kag may pasahero gid siguro amo nang i-check ta dugay-dugay sa aton sa nga patrol, Action Mar. Okay. Pero sir, may na-monitor ka mo sir nga stranded abi subong sa puerto like diri sa Iloilo and sa Dumangas pakadto patabok sa Bacolod? Kagina may coordination sa aton sa Coast Guard sa Bacolod, no, nga may mga nagtabok kay ginalas ang aga kag nakibot ni sila because ulihin na ini ginapatanaog ang aton sini-joint advisory, no. So may mga plano naman kami kag proactive measures nga paghimuon in coordination with the LTO to sometimes consider siguro ang na-identify naton nga pag ulay nagtabok kag magapuli dire sila residente para malikawan man naton nga mas stranded man sila sa isa ka semana dito sa Negros Island, which is are dire sila nag-start sa probinsya sa Iloilo. Same man with sa mga mas stranded abi, no, nga daw bag-o lang gid yan nakabalo or bag-o lang gid yan nakatabok. Same man kung may mas stranded man diri nga ari sa Iloilo nga magtabok dito sa syudad sa Bacolod. Yes sir, sa man ang atong siniya consideration is because ang atong implementation before naggatag ito sa advisory sa Domingo nga effective 25 ang Iloilo City lang, since may mga nakatabok nga halin sa municipality kag other provinces yan, no, diri sa Panay, tagaan ta man ina sa extra consideration as per coordination sa mga LGU kag determination man kung sinong authorized natin na pakistan. So anong matabo sila sir, ipahanugutan nga makatabok sila or matabilin sila until May 31? Pag na-identify natin na sir nga ginalang sila sa aga nagtabok prior issuance ng joint advisory, pagpapulion tayo na siguro as per my recommendation sir sa ibang members ng task force so that at least hindi sila mas stranded kung makapuli sila sining mga residente. Okay, isa pa gid clarification sir, ang cargo siya hindi man niya covered sina diri sa joint advisory sa suspension sang inbound travel.
Yes, sir. All cargos, no, essential goods, delivery is unhampered. Normal ang ila operation, kaga hindi sila included sa suspension sa atong travel advisory. Okay. Sige, no? Aksyon, Mar? Si Aksyon Rex. Aksyon Rex, may dugang ka pa malangkot? Ang before mga... Buyan si Commander Diaz? Commander Diaz, sir, ang nakagawad niya sang ticket prior sang declaration, sir? So, amo man na, sir, no, ang atong siniginalang tao, kaga muna gani, hindi man lang kami makapag-desisyon in cooperation and coordination din sa task force nila sa LGU. As long na-evaluate ini, kaga nakita natin nga hindi pa sila na-inform, no, or ahead of time, nakapag-set na sila sa ila travel, kaga mapuli sila sa residente, siguro isa ina sa mga bagay nga ng taon, kaga i-considerar kita natin dira sa area. What about ang gadungka diri sa tumungtong sa Ibi Magalona from Banate and Victorias to Ahoy, Iloilo? Ano ni matabo niya sa mga sakayan ni sir? Sa mga sakayan ako, no, since kung sila yakuro or ang ila sini nga pag-travel sa inline sa ila trabaho sa pagpangisda, pag ma-identify naton nga nagadikit man lang ini sila o nagapangisda sa dagat, nagabalik liwat dira sa may puerto kung saan din sila nag-depart. At hindi man sila covered, no, ang specific lang sila ang mga non-essentials because nakita natin yun ang mga mangingisda natin is kinahanglan ng Manila kag nagapalayag sila sa dagat tungod sa ilaman ini nga mga buya, no, kag wala ini sila ma-include sa provision sa aton nga suspension dire sa joint advisory sang RITF. Sige. Thank you so much gid sa Diaz, no, sa amon diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Iloilo, Aksyon Mar. Okay. So daw klaro naman siguro Commander Diaz, no. So sir, salamat gid sa tiyempo ang ginhatag nimo diri sa Aksyon Radio Iloilo kag sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat kag maayong aga, sir. Yes, sir. Salamat kag maayong aga sa inyo tanan, sir. So Aksyon Rex, klaro naman to siguro para sa inyo kag samon diya. Gani man, kami dre, wait and see man na kung bato, no ninyo kami dre sa Iloilo, ho. Galing kay ti, why gid ta choice? Why gid biyahe ang Bacolod, Iloilo, ang Negros Occidental to the Mangas, why man biyahe, bisan din sila magkanto, dira, unless kung mga tatlo to sila kakwan mga essential groups nato, Aksyon Bar? Oo, nano nga daw ka atrasado sa advisory daya sa inyo, ha? Dali lang bla kayari sa aton sining linya si Philippine Coast Guard Librelia sining mga tinion diri sa Negros Occidental. Sir, mayong udto punta diri sa Aksyon Radio Bacolod, si Aksyon Rex Cantong, si Aksyon Marlon, Aksyon Mario Hilonggo dito sa Iloilo. Sir, mayong udto? Sir, may ngadto man sa taga-Palamati isang Aksyon Radio. Sige, Aksyon Radio Bacolod kag Aksyon Radio Iloilo. Nanong advisory ta for travelers sa pakanto sa Iloilo right now, sir? Sir, actually, sir, naka-receive ka, sir. Okay. Dali lang, kay nautod si Sir Librelia, no? Nautod siya? Ara man siya gali. Sige, sir. Okay, sir. Liwat, sir. Hello, sir. Hello. Sige, sir. Proceed. Proceed. Tama ko, sir. Okay. Go ahead na, sir. Hello, sir. Hello, sir. Go ahead na, sir, no? Hello, sir. Dali lang na, ano nang aton nga komunikasyon nga daw, hindi nabasi kung may kuha man na. Hindi man na, part man nagyapon, no? Dali lang kay Aksyon Marlon, Aksyon Mar, no? Dali gilang Aksyon Marlon, galapta man lang ramag ta sa Negros Occidental kay unsad bayaran na si Sir Librelia. Hindi na siya makontak na, no? Maning siya na lang kuno manawag Aksyon Mar. Ulat-ulaton lang Aksyon Mario sa daligid lang, no? Kaya rin na tani mo, ara na siya, nag-connect na, daligid lang Aksyon Mara, kaya daw kabudlay ti, klaro naman to sa Philippine Coast Guard ta, dira sa Iloilo District nga, ti kansilado gid ang biyahe sang mga fast craft, roll-on, roll-off, nga nagabiyahe kagang mga daw tatlo lang tong giningadlan nga pwede ka tabok na Iloilo, Bacolod, Aksyon Mar.
So daw klaro naman siguro aksyon na Rex no? At least kung may mga stranded sa amon nga taga Bacolod depende na giro no sa clearance halin sa Philippine Coast Guard kaya Commander Diaz aksyon Rex. Gani man, sige, ambot kon ang gimara si Aksyon Mar, dali lang kaya rin si Sir Librelia sa aton sining linya, sir, mayong udtuliwat, sir. Sir, mayong udto man sa tagapalamati isang action. Nanong pinaka-latest nga advisory gikan dira sa talatapan mo? Sir, this morning, sir, naka-receive kita sa joint advisory sa Regional Interagency Task Force informing sa aton, sir, na may temporary suspension ng biyahe, sir, from the Port of Dumangas going to Negros, sir, Island, vice versa, sir. Okay, so meaning why kita biyahe? Effective ano oras ni sir? Bali na-receive natin sa mga alas 9 isang aga, sir. Alas 9. So dira sa port area may mga stranded pa dira nga pasero nga para Dumangas? So far, sir, wala naman, sir. Kay gin-inform naman natin, sir, ang mga pasahero nga may arat ka, sir. Sugod. Travel advisory. Oo. Tiway na dagli mga pasahero subong? May araman, sir, nga gaabot, sir. Pero gin-advise na natin, sir, ang aton ang mga personnel natin, sir, sa substation Bacolod na i-ambulance, sir, ang mga pasahero natin, sir, nga temporary suspended sa yung biyahe, sir. Effective today, no? May 25 until May 31 ini, sir. Yes, sir. Effective today until 31 May, sir. Sige, at least naklaruhan tayo ni Aksyon Mar. May dugang kada, pamangkot, way na? So far, daway naman kaya klaro naman aksyon Rex. Sige, salamat gid, sir. Thank you gid. Basi may advisory ka sa ibang paraton nga mga ka-aksyon, sir? Ang kuan ko lang, sir, nga isundan na natin, sir, ang kinpakuan, sir, nga travel advisory, sir. Stay put na tanay, sir, sa aton mga puluyan, sir, kung kuan, sir, kay siyempre, sir, pag pamilit, sir, matabok, sir, mga stranded lang kita, sir, sa aton mga pantalan, sir. Gani man. Daway gid choice ni, no? Salamat gid, sir, Librelia. Salamat gid sa tiyempo. Welcome. God bless, sir. Sige, salamat gid Aksyon Mar. Salamat gid sa imo dira nga information, Aksyon Mar. No problem, aksyon Rex. Salamat, Bacolod, and maayong udto. Sige, salamat gid sa aton sining pagpangalagad sa pagtaya pupod ang Aksyon Radio Iloilo kay Aksyon Mario Hilongo. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:04 ng aton oras na batian si Sir Libreliang Philippine Coast Guard Head diri sa Negros Occidental kag si Sir Diaz ang Philippine Coast Guard dito sa Iloilo, mga ka-aksyon. Nabatian sa aton sining taya broadcast, wala na biyahe. Effective today ang Fastcraft Iloilo, Bacolod, no? Kag ang mga roll-on, roll-off Negros, Bacolod, and Iloilo Province. Except lang sang tatlo to mga doctors, mga essentials, mga ka-aksyon, no? Pero non-essential daw ay gid daw tatlo ditong exempted sa sining declaration sang Philippine Coast Guard, mga ka-aksyon, no? Way biyahe, basi ko mamangkot ka mo, wala biyahe ang Iloilo Province to Bacolod or Negros Occidental. Kagang Bacolod to Iloilo City, wala biyahe. Ay, perte. O na-declared actually ang syudad sang Iloilo, nagsunod na lang ang probinsya sang Iloilo. Te kita dire, gahulat man lang kung okay dito sila, te hula man sang problema, kay may declaration man kita dire nga ipagwa, no? Sige, ang probinsya, basi dugay-dugay pa na siguro, pagkaronan tanay mga ka-aksyon sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:05 ng aton oras. Kantuan tanang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Unahon ta si Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa ginpatawag sang Power Watch Negros.
gingisi nila kunong memorandum of understanding kung tani sa tungasang grupo sang Power Watch kag sang Seneco ay gingisi nila ginpakita nila sa mga katapo sang media siningaga. Ato ni Balahon, we have Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden, go ahead please. Rex, sa mga miyembro sa Power Watch Negros Advocate ang Memorandum of Understanding nga kasugtanan kung tani isang grupo upod man ang taga-Senate. Sino kaya Secretary General Winnie Sancho sa ginpatigayon sininilang press conference diri sa Negros Press Club. Nasalada kung tani nga sa tong Abril 13 pa magpermahan na isang MOU nga tuyo magsabat sa mga issues kag tumangkot sa mga konsumidor kag makapaathag ang bahin naman sang Seneco angot sa ginaaligar over contracting sang ahensya apang nagpamalabag si Father Ernie Larida, isa man sa board member, bangod ginrason sini, ti tunan niya pa kuno Aksyon Rex, ang kaundan sang MOU, kag hindi man kuno pwede makatipon-tipon, bangod man nga may nagapadayon nga pandemic, apang ti nahibaluan sang grupo nga Power Watch nga may patigayonon nga Annual General Members Assembly sa bulan sang Hunyo nga mas damo pa ang tawo nga mag-attend o kung magtambo. Whereas, kung ipatukod ni ang PACC, 4 ka miyembro gikan sa Power Watch, kag 4 ka miyembro gikan sa Seneco ang mag-aatubangay, kag mag-a-address ang sininga issue. Pero tihambali Sancho, kung hindi gid man mag-issue sang undertaking ang Seneco board, nga nagapalayag nga wala sang over-contracting, mahimo nga magpasaka sila sang kaso administratibo, batok naman sa Seneco. Anong tinutuyo sang Power Watch niya? Ano tong kaundan sang Memorandum of Understanding ni Aksyon Eden? Ang MOU tani Aksyon Rex mo na siyang kumbaga may Power Advocacy Consultative Council kundi rin makatipo may 4 members sa Power Watch. Matukod sila? Yes, oo. Di bali na aprobahan na ni Tani Aksyon Rex ni Attorney Dan Pondevilla kag 5 ka mga miyembro sang board. Galing kay nagpadala sang sulat si Father Larida kay Attorney Dan Pondevilla nga kung pwede kuno i-postpone lang danay ang permahanay sang MOU kay titunan niya pa kuno ang MOU kag hindi man sila kuno pwede katipon kay may pandemic. Pero walang Aksyon Rex mo katawo dahil pila ganing board gani? Ang board to nila, Aksyon Rex, basta 5 ang Aksyon Rex. 5 ang nag-approve? Diba si majority pang way nagkapirma? Majority, hindi Aksyon Rex ang nag-approve nga permahan ng MOU kag isa lang ang nag-oppose. Amo ni si Father Larida. Pero naara na silang kopya? Ara na silang kopya, Aksyon Rex. Maperma na lang gidatani. Galing nagpamalabag. So wala official nga perma pa? Wala sila kadayon Aksyon Rex ang April 13 kaya muna may pamalabag si Attorney Larida pero ang question nila why is it nga tungod sa isa nga nag-oppose hindi madayon na kung talawon mo pwede naman Aksyon Rex pwede naman majority naman kung hindi siya mag-upod di bala siya sa kugalingon niya amo na Aksyon Rex ang pamangkot nila kahit April 13 pa to dapat kag wala naman nag-iho ang iban pa nga mga Seneco boards nga nag-oppose ng isa ka miyembro nila. Kaya sa subong wala na lang tinigamba sila nga tigisiyon, doon na lang wala naman lang ni Pulos. Kaya ang puyo tani isang MOU, nga internal na lang Aksyon Rex ang pag-istoryahan na hindi nanduga pa hindi sanay sila nga ang Power Watch yung pa-interview sa Aksyon Radio mo ni ang Seneco, paphag naman sang ila man to kagalingon. Pero kung may council Aksyon Rex, kag may MOU sila, 4 sila, 8, 8 sila, may representante kada sektor, may istoryahanay sila, kag may ara sang spokesperson nga i-designate nga amo na dire ang ginmitingan namon. Kung bagati maisa bala Aksyon Rex mo paathag aton nga kit sa aton nga mga konsumidor kung ano gining lakat sang ila sini nga ginaistoryahan Aksyon Rex hindi sila nga nagapidis hindi sila bala kag sinabtanay nga do ka unprofessional na sangwa. Yang balila ni Sir Winnie Sancho nga dapat may ara gidyatani para masabat ang mga palamangkutanon man sang mga konsumidor. Pamatayan nato Aksyon Rex si Mr. Winnie Sancho.
Mano na tayo kami. Nalmatay na. Oo. Ano sa ngayon ka sir? Ano po? Memorandum of understanding. You can, kung gano'n ni Father, Narita, ito na niyo pa kuno. Bali, ano po siya, sir, ang naputang actually, ang po nila document ng partnership between Sineco at Tower 1 to address all issues in a democratic and healthy manner. Wala, hindi lang mag-plana, istorya, kundi may ginatawag na inclusion of legislative privilege. So, kaya sana ito mga kalbana, at yung puntangan ng dalabakan ni Banat Larita, 1 month and 18 days. Ito mo naman isiro na ako na doon. Kasano panigin pasto nila? Papermahan? April 13 ni sila tani Aksyon Rex mapermahan na iti ano na April 30 manugtapos ng Mayo. Ay, kadugay man. Din basi kun sako pa to sa misa niya? Di basi kun Aksyon Rex. Gamisa pa to? Basi maidid ko no ang pagtuon ko no Aksyon Rex. Maidid. Sinong maidid nga pagtuon nga ang mga board na to nagkonforme siya na lang nga board of director, nagboard pamandas father nga nagpasaway ka man karon Father Larida. Baho, daw ba matyaga? Kung sa maaw ni siya, no? Aksyon Rex. Sa maaw ni siya? Sige. Amo to ang ngambal ni Sir Winnie Sancho nga sige patunan na lang din sila dani. Akiting isiyo na niya namon. Dapat kadugay na yadto. Kag gintunan na nila. Pilagi ng pagtuon sinahaw? Ate, ambot tong ni Aksyon Rex kiti busy. Makuno may pandemic pa. Siya lang isaya sa talanda nga mga direktor sang Sineco, ya? Oo. Kag tiyambal nila, amo to gani ambal punto pag nila ni Sir Winnie Sancho nga wala nagihuma ng iban nga board nga nag-approve sang pirmahan na isang MOU kag mismo man si Attorney Dan Pondevilla nya isa man lang tani ang nagpamalabag mo. Nga amo nining natabo Aksyon Rex kag sige sila padala to sulat sa Sineco wala man sang sabat. Hindi man pwede nga magwilga to sila sagwa ang sulugod to nila. Kiti ka very unprofessional naman ko amo na Aksyon Rex. That's why ginapagi nila sa mga letters, pagpadala dito. Ang lain lang, kaya wala sila ginagawa. Ano reaksyon ni Presidente ni Attorney Pondevilla ne? Actually, Aksyon Rex, ginalambot pa si Attorney Pondevilla. Wala pa siya kasabat, Aksyon Rex. Basi kung may meeting pa or mating? Oo, basi man. May meeting. May meeting. Sako pa guro sa Attorney Pondevilla. Actually, manang ang presidente sang board. Sinong presidente sang board Si Sir Dwight Carbon. Hindi na si Carbon. Babayi na subong. Hindi na si Carbon, subong ang presidente. Pero ang sa ni nila ang ginpermahan, kay Dwight Carbon, pa na kay daw naglapas ni sila, daw naglaps sila daw, may, I don't know, basta kung chimpo pa na ni Carbon siguro, si Judith Yap, no? Daw mo ng presidente, subong siya na naman perma. Si Judith Yap. Wala nila, abi ka ina-Aksyon Rex sa palayag. Pero ti sa regular board meeting, to sa amo nga time, March 9, si Sir Carbon pa ang presidente. Amo man ni Aksyon Rex kay ina, ganing ginahulat-hulat man nila. Kagpadayan man kuno nga, ginapamangkot man bala ni Sir Winnie Sancho, galigiti mo lang na, wala lang siya sa may sabat, nga nagakabaton. Gani man. Sila Aksyon Rex kay lambuton taman si Attorney Pondevilla with regards to this. So kung mas mayo basi may ara kita karon makita numero ni Father Larida para makapatag man siya kung nga ay gin-oppose niya gito ang pagpermahan na Judith Yap. Sa lapiran lang sila si Judith Yap, si Attorney Pondevilla, kag si Father Larida, tatlo sila. Kung anong matugdan nila? Balaan ta lang nakaranak siya Rex. Ako sige. Ang winner nga magsabat sa iya. Raffle ba? Gani. Sa Aksyon Rex, nagkato kita gali na sa bahin, balas ang bread ko po. Tiga musta to? Wala naman to, taway na Aksyon Rex. Wala na. Tiyan mo to ang bal ni Philippine Coast Guard Librelya nga matamat naman nila kung ginpanghambalan tong mga tao to nga wala na biyahe Kaluluwa, gigani Aksyon Rex ina sang pero kaina yung sang agaya, gipamangkot di bala. May ara pa yan sa mga nakasakay, ti alas 9 lang maninagwa ang advisory mo. Pero ang after na alas 9, wala na gidyan. Wala nakasakay na lang kay pagsiling to nga staff,
stop gid na kay di man to pagbatunon sa Iloilo mo. Correct, Action Rex. Pero mga exemption nila, ang mga uniform personnel, kag ang mga essential workers, nga mga doctors, mga nurses, aton siniwa kapulisan, Action Rex. Kag iban pa nga mga humanitarian reasons man, Action Rex. So, inapasugtan nila. Titawhay na da subong. Tawhay na, wala na, Action Rex. Kabay pa sa mga may plano. Subong, kabay pa nagapamati ka mo sa Action Radio. Kaya kasi Pag-abot nyo rin pag-abot nyo rin, way nagali isang largada bla pa Iloilo. Correct, wala na gid dyan. May 31 patudaan ang next Action Rex. Sa Monday pa, sa dason nga Monday? Di pamuyong na lang daan na ya. Luwig-lawig nga lagaway ni sa Negros Occidental. Namin na lagaway kung may nuglagaw ka man Kung may lagawan ka wala tawo. Kung mga lagawan subong sa mga kabukiran, do kadamo na tawo subong. Gani, do way nasla sa syudad ya, kung ato nasla sa mga bukid na nagpaamulyaw. O, kaya mo man ang paminsa sa tanan dito, kublas bukid, kaya wala to yung tawo. Gali kaya mo man ang paminsar sa iban, kung di kaya amo man na, mga restaurant to, mga ginagmay nga tipunan to sa kabukiran, no? Kadamo na sang tawo. Gani, Action Rex. Tignan mo to gani nga kapiyan to, puno ka to gani. Puno to perme mo. Puno sang langaw, guro, lamok. Ay, nako. Sige. Wala kita kabalong sa nang tapos ang COVID-19 pandemic, pero ti dapat maghalong lang gid kita tanan. Okay? Okay. Balita alin sa patrol, ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa Balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang bisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eden Aboso. Ang balita ni Aksyon Eden Aboso, buylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Ang pinakabago, garanti Kantuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa Department of Health Regional Office 6. Gin-classify ang Bacolod bilang moderate risk angot sa sitwasyon sa COVID-19. Kag by the way, ang Mayor Galisa Talisayo, nagpasman sang isa ka memorandum nga nagadumili sa pagbungkal bao kay Jerry Sito ya construction naman dito sa Kabatangan tigin papanaugan sa memorandum sa alkalde ang ining construction. Ato lang naibaloon karon sa Aksyon Report sa afternoon edition. Kantuan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, kung basihan nato ng datos sa Department of Region 6, mas damo ang active cases diri sa may syudad sa Bacolod kung ikumpara sa may syudad sa Iloilo. Amo na siya, Action Rex, ang may dising explanation. Si Bacolod City Administrator M. ang Executive Director man sa Emergency Operations Center. Bangod ang Iloilo City, Action Rex MECQ, tapos diri ang Bacolod City Modified General Community Quarantine nga bisan ang Iloilo City mas damo cases or mas damo cases na Bacolod kumpara sa may syudad sa Iloilo. So ang explanation direction Rex sang City Administrator sang syudad sa Bacolod nga suno siya ti ang Iloilo City ang ginakabig sa karon sang DOH 6 bilang high risk area
Samtang Bacolod naman, moderate risk area action Rex kung COVID-19 situation. Ang pagahambala, nagapagito sa datos ng DOH-6 ng Bacolod, ang mayara sang attack rate nga 9.30%, humalan isang May 10, tubtub May 23 action Rex. So sunod rin kay City Administrator ang gin-classify sang DOH-6 ang Bacolod bilang moderate risk. Samtang high risk naman ang Iloilo, bangod mas mataas ang growth rate dito sa Iloilo City Action Rexa. Gin-explain man sang City Administrator nga nagapapanaog na ya ang COVID-19 cases sa Bacolod nga sadto nagalambot sa 160, mayara man adlaw nga naglambot sa 180. Pagkaroon action Rex no sa iya, hayara na lamang sa 40 ang mga COVID-19 cases nga ma-record sa kada adlaw diri sa may Bacolod City. Kung madumduman sa mention ta nating Iloilo City MG or MECQ, samtang MGCQ naman ang Bacolod tubtob Mayo 31. Aring tingoga ni City Administrator Emang. Kung tanawin mo ang growth rate nila, mas taas sila. Based sa report ng DOH, comparison, no, comparative risk report, ilasang region, region 6 nga DOH, naka-classify si Iloilo as high risk, whereas ang Bacolod is moderate risk. Nagpapanaog na kita because halin kita sa taas, naka 160 kita cases just last week, previous prior to that, naka 180 kita in just one day. Pero sa average number of cases na pare-pareho lang kita sang Iloilo, we are bigger than Iloilo. Nagapapanaog na kita kay ang aton cases subong naga 40 plus, 50 plus. So declining kita ya as of now. Kaga gin-classify kita as moderate risk. In fact, last week naka low risk kita gani. Subong moderate kita, high risk ang Iloilo. Sila ang gapasaka subong cases. Amo nang isa gidya ka mas laban gidya nga mag epicenter ang Bacolod tungod gani isang population tanga mas dako ang population. Actually, Rex na patihan ang pagpatahaga di City Administrator ang ginsight man na mas damo population sa Bacolod City kung ikumpara sa syudad sang Iloilo. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon nyo. Aksyon Dave Salazar, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, daligid lang Aksyon Brian Morden kay isa duhantay ng balita gikan sa Nokpo. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials, balik lang kita sa dirigid lamang madugay. Ato pa nga ang hangkat mga true hero sa neuropathy. Una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 nga oras, kadtuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Samtang maro sa pang probinsya na to, no? Nokpo, hindi pa 100% nga nag-confirm kung si Mayor Di Vinagracia, Mayor si Michael Di Vinagracia ang napatay sa Rizal Province. Ato ni Baloon sa report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Brian Morden. Aksyon by Rex, as of the Police Provincial Office, hindi pagid makahatag sang 100% confirmation. Napatay dito sa Michael Gracia, duway pagito sang 100% nga siya ginto sa Rotary sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang spokesperson sang Nokpo.
Sunod rin kay Donasco, mapasiguro lang na si Michael de Villagracia ato kung may ara na sang autopsy ahi kag madala ang bangkay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Madamdaman nga utana naging palayag iya sang sila PNP nga si Michael de Villagracia ginatong napatay based man sa panuaron sang amay kag utod sa nagligad nga si Mana. O galing kay ang naman niya, diri sa kay Police Colonel Remy Parge, duyag nila nga may aragin sila sa mga ginaulatan din papel nga nagapamatuwa. Tito, doon nakuha naman to sang utod gani. Ambot kung din niya to gindala o pakilala man lang to nung utod mo. Yes, sa mga Aksyon Rex nga hindi sila ka-confirm kung siya ato unless kung may aragin. Unless kung dalon sa silay. Oh, yes, amo nang ginapagat sila nga dalon sa silay. Pero may magamo nga sitwasyon subong abot ko madala pa na sa silay. Gani man daw ka budlay man travel ang bangkay subong Aksyon Rex. Gani. Muna, ang nagpuguro nagakuan man na, nagapaniguro man sila, hindi lang basta-basta nga mag-adi, nga siya gid ato, unless kung may ginauyatan, gid sila sang papel nga ang ining napatay. Pamatuod nga siya gid. Oo, may giningalan kag si Michael de Villagracia gid ini, no? Basi ka pareho lang to blay Aksyon, Brian. Basi may kapid siya bla. Posible sa Aksyon Rex. Kung ang nato ga-doubt sila, at iulat-ulaton talaga, basta muna, ikaduwatan na nga pamangkot. Actually mo, sa ligad to, ganun siya pamangkot na nito, sa mismo, hindi ka confirm. Yung mga isa naman kasi Mana ang nagligad, disin gapon ang ilang siring palayan, at iulat-ton lagi ang papel. Nga mo nagapamatuhod nga si Michael de Villagracia, gid ato. So kung si de Villagracia, di ba ito, sunod pa sa po, at ako ining pag-bawas Aksyon Rex, sang pagagiho sang illegal nga droga diri sa probinsya sang Negros Occidental. Pero muna, padayon gihapon ang monitoring sang NUGPO kag mas pabakuron pag inilang ila sa kampanya kontra sa illegal nga droga. Proring information ni Donasco. Amo na Aksyon Rex ang palayag ni Donasco sini. Iambot ko na nung pag-coordinate nila sini dito ya sa sila PNP nga gin-confirm na sa nagligad to sa ilang hepe nga amo na si Michael de Villagracia gin ato Aksyon Rex. Karon sa hapon kasi gabi duwagan tang balita gikan man sa NUGPO kag sa mga police reports gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Ang Aksyon Rex ang positive nga PNP sa Negros kaloyan nagbubo na lang aram lang sa mga 20 Aksyon Rex ang nagatiner subong sa isolation facility kag managdugang kahapon isa so kay Donasco diri medyo nagdubo-dubo na gid man ang pagsaka sang numero sang COVID-19 sa mga kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental. Balita sa Dokpo. Aksyon Brian mo din report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Balita una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga kaaksyon ta MVIC, no? Parang ari lubo-lubo lang bayran ninyo ho. May sa light vehicle 672, sa motorcycle 560 kag sa PUJ 336 mga kaaksyon, no? MVIC Bacolod amo ni siyang Simatic Enterprises Incorporated
nga nag-operate sang PMVIC, no? Bacolod ara sa Bridco Port 3 i-secure or sa i-secure warehouse mga ka-aksyon, no? Pwede ka mo ka bisita dira parte sa MVIC Bacolod kay ang kinanglanon sang mga salakyan magparestro sa Memorandum Circular M-C 221-01 ang pagpasar sang smoke emission test kag sang visual inspection kung sa di naupod ang road worthiness kag safety measures sang salakyan amo ang requirement sa pagparestro sang salakyan, no? Gani ginarekomendar ta sa inyo MVIC Bacolod, no? Pwede ka mo ka tawag dira sa dugang sining mga informasyon. Pwede ka tawag sa 454-2422, no? 454-2422 or 0915-0915-063-4386, no? Pwede ka rin magkanto sa Facebook page sang MVIC Bacolod. I-like kag i-share ang ila sining Facebook page, no? MVIC Bacolod, mga ka-aksyon. Sige, pagkitao lang si Mr. John Ayan Pistanyo sa MVIC Bacolod. Sa mga ka-aksyon ta, yari na ho, may tisi, anay kita, no? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamay. Ayos. Sige, daligid lang. Kay tirahon ta na yan na yung kay parang sigurado na. Sa mga kaaksyon ta sa kay Diding Alojamento, may lang pagpamati sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Tamyaw lang sa pamilya Alojamento, Insela, Villafranca, Gaduyon, Tumayan, family. Na? Ayos kay Albert Singson. Salamat gid Albert Singson. Daligid lang kay congrats Aksyon Radio, the number 1 AM station. To God big the glory. No? Alberto Singson. No? Salamat gid Bert. JR Mainit Rihon, may lang pagpamati. And Ana Senoro. Okay. Thank you gid. No? And Madam Elizabeth Malakagamala, salamat man. Kay Ansinoro, tag-isa lang ka mensahe, balaan, damo mensahe mo, di daw imo lang ni tanan niya ho. Way magpaymunong sa banga na lang anay kay kadamo ni mensahe mo, Ansinoro daw, mga labay-labay naman ng iban nga daw. Hindi ko makita ng iban kay kadamo sang mensahe mo. Siling ni Alberto Singson, Aksyon Rex, pamati lang kami di sa Tanza, Zarabia. Aksyon Rex, aksyonin ninyo ang highway days sa Circumferential pa Airport, no? Ginahimo transloading ka tubo, delikado sa motor kag salakyan, no? Transloading ka tubo sa dinadampi da, sir. Alberto Singson, no? Liog talabing area da sir sa Circumferential, i-text lang din sa aton or ipagid rin, no? Para sigurado makita nato ng area, no? Mayod to sa kaya Alex Clamon sang La Carlota, mga kurong boys kay Manik Manok, no? Nagalin ang pagpanamyaw. Yorb Quinyol, may lang pagpamati sa pamilya Tisara kag Lucinio. Tamyaw man may son Ray Robert Tisara. Happy 12 birthday anak, keep safe lang kamutanan. God bless alin sa kay Papa Rior Quinial, no? May lang pagpamati dara sa Kingdom of Saudi Arabia. Yorb Quinial, no? And sa kay Giselle Andon, may lang pagpamati Jess sa kay Jenki and Jinggol, no? Halin sa kay Giselle Andon. Missy Mungkal, may lang pagpamati gapangamusta si Nanay Lokring kag si manghod ko si Virgie Rojo sa Estelia La Carlota. Ano siya? Sige. Mabaling Arlene. May lang pagpamati, Mabaling Arlene. Sige. May lang monitor. Thank you so much, good. Joseph Pacifico. May lang pagpamati dra sa Mayor's Office sa San Enrique kay Kathleen Tavares, Veronica Tilianas, Banji Gomez, Richelle Espinosa, Carla Silva, kag Anthony Hoson. No? Thank you so much, Joseph Pacifico. Nelson Reyes, Sir Bacolod, Gimaras, vice versa, okay lang niya. Ang Iloilo, Gimaras, wala ya. Wait, tagin na ni pamangkot, no? Ang Iloilo, Gimaras. Sige, i-check ta lang na. Thank you, good Sir Nelson. Almira Limalasarte, sa kay Trexie Bosillo, Bia Jonathan, kay Cathy Ver, kay Ronnie Mananghaya, dra sa Hufof, Saudi Arabia. Sa Ronnie, salamat gid, no? Tomas Brunyola, salamat man. Atia Kim Eriman, John Resicio, kay Barrio Garay, kay Jensen Haudines, no? Pamati si Jensen Haudines. Rochelle Torvela, may lang pagpamati Rochelle Torvela. Neil Brian Baloes, may lang pagpamati adlaw-adlaw. Ayos, sige, thank you gid Neil Brian Baloes. Kay Melchorita Ferrer,
may lang pamati Joy Drilon, Richard Daet Pacheco, may lang pamati Richard Jensen Naudines, Sara naman. Si Motoy Bibi, may lang pamati sa Sunshine Valley, no? Barangay Stephanie Yane, sa kay Motoy Bibi, no? Sa Pasig City, kay Percy Ortiz Tuayon, may lang pamati Percy Ortiz Tuayon, no? Noy Erwin Gonzales, mara naman. Edgar Pilayo, may lang monitor, no? Naubos na. Sige, hindi naman sa idalom nga portion na. Mary Grace Mungkal Cabalfin. May lang pamati Mary Grace Mungkal Cabalfin. No? Alberto Singson sa unahan Katalisay Pasilay. Aksyon Rexara Gida sa Igad Highway. Okay. Sige. Pa-check na to na. Pa-check ta na da sa mga amigo ta. Ayos, thank you, good sir. Francisco Munoz, Rex, paano ang may training sa Iloilo para makaprocess man kami sa amon papilis sa Marina? I don't know kung wait na kay na pamangkot ko ng mga nag-process kay gin-honor lang nila. For 1 week man lang ni. Actually, from May subong, 25 to 31 sa dason nga Monday. No? Pagka Martes, pwede naman kalarga. Anong tana kay munang patakaran sa aton sining gobyerno, no? Ayo, salamat gid Sir Francisco Munoz. And Alberto sa kay Jobal Trinidad, may lang pagpamatid sa Kabangkalan, Pelton Lipora, no? Rodora Sioko, may lang pagpamatid sa Hong Kong, Rodora Sioko. Leonila Tarosan dira sa Gatuslao, San Sebastian, may lang pagpamati, no? Leonila Tarosan. Lisa Monte Castro, Vicente Similiano, may lang pagpamati kag Happy Paniaga. Sir Vicente Similiano, no? Ayos. Okay, kantuan tadi sa likod. Rolin Jan Reka Blanca, Action Rex watching live diri sa Iloilo. God bless sa programa ninyo. Tamyaw, tanan nga pamilya Siaga sa Kawayan. Okay. Sige. Thank you, Gid. Rolin John Rica Blanca. Daligid lang mga kaaksyon na. Standby manong balik kita sa Diligid Lamang Madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kailangan. Responsable at pagbalita. Philippine Standard Time, las 12:47. This time check is brought to you by Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras, 12:49 na mga kaaksyon kay Sir Alex Montesa, may lang pagpamati, Vanessa Emayo, kay Jinky Dilagdaon, may lang pagpamati kay Ma'am Lily King sa tanan nga EFC, no? May lang pagpamati alin sa kay Sir Alex Montesa. Sige, largada kita na sa balita sa Kapitolyo Provincial. We have Aksyon Marlon Hinuia. Daligid lang ini may mga Capitol employees nga naka-isolate sa Mambucal, 13 na lamang board member kag department head lakip sa padayon nga naka-isolate. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Marlon Hinuia sa Kapitolyo. Yaring detalye sang balita, we have Aksyon Marlon Hinuia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, wala lang mamadugay kinapresentar dari ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II ang labing ulihing datos sa kadamuhan sa mga
Capitol employees nga nag-positive sa COVID-19 kag mga nag-alalayo kag nakabalik na sila sa tagsa ka mga trabaho. Kahapon hambal ni Diaz mayara sang nagdugang duha nga nagpositibo, pero ang mga nagkalabilin dito sa Mamukal quarantine kag isolation facilities ara na lamang sa 13, lagit na ang duha nga bag-o kahapon. 13 ka mga padayon nga gina-isolate, isa dara board member, ang isa department head. So all in all, kung isipon ang kanabuhan sa mga capital employees nga nag-positive sa COVID-19 subong lamang 2021, ara na sa 52. So sa 52, 39 ang mga nag-alalayo na, 13 na lamang ang nagkalabilin. Now ang adugang tikang nga ginhimo subong sa provincial government diri sa may provincial capitol building magluwas sa disinfection. May mga paglikwat sa proseso sa pag asikaso diri sa mga papeles, labi na sa mga dapat permahan, mga deficiencies. May ginplastar diri sa sagwa sa talatapan ni Diaz. Nga sa diin diri lang no i-transact diri lang ginapatay ang transaction ag way na ang kalabanan ginatugutan nga makasulod pa. Mayroon sa install ginatawag nga filter sa nagkalain-lain nga mga department kag division of offices ag ipahamtang nila ang ginatawag nga outdoor space. Mayara sila sa gintarana nga lugar nga ligwa para nga at least magkahaklo sa preska nga hangin ang mga capital employees kag kung mayara sa dapat pilirmahan, pwede man nila padala sa sining lugar ni amon isa ang ibabawin nga portion sa nga provincial capitol building dira sa may roof deck tanga dira sang bangko kag lamisa para lugar nga pwede sakaan sa mga employee ag lapad-lapad na ra ang area, lapad-lapad na ra ang espasyo Aksyon Rex. Magluwas rin dito naman sa bahin sa multi-purpose building sa babaw to, sa 3rd floor, amo man ang ila sa dinga pagahimuon. Yari ang kabayan sa palayag na Atty. Diaz. Recover, nakabalik na sa Ubra and Mayo ang ilang pag-recover dito. Doon na ulian sila sa ilang pusong kay kayong lawas. And pasalamat sila of course kay Gob, Vice Gob sa sanggunian sa support na ginahatag sa aton nga mga employees na kung magmasakit 100% ang support hasta nga mag-ayo gid sila. Yes. Amo to oo, invitations. So, mula ng math time, 52 minus 13. Mula na nakagwa, no? 39 ay nakagraduate. So, daw, hindi gid manigan. No? So, na nung measures, pagit para nga magdagdag ang dako, pagyapon ng mga nabiktimas mo? Damo kita subungin na plastar, no? In fact, ang aton nga mga liaison officers, even diri sa aton nga sa administrator's office, ginbutangan na sila sa table sa gwa, pamakita nyo doon sa corridor, so that ang receiving review sa mga supporting documents, hindi na matabo sa sulod sa aircon area, sa gwa na sila anay. So kung may mga deficiency, ibalik anay sa gwa. Kung kompleto na based on the evaluations ng aton ng mga liaison officers. Ang kamay laban sa palayag ni Atty. Diaz. Sa bahin naman sa nga damlag lang o kung subungin paggawa nga advisory, may kantaran sa paglalakip naman sa biyahe sa Dumangas, suspension, travel suspension, halin diri sa Bacolod, pagkanto dito sa Dumangas, pagkanto sa Iloilo. Hambal ni Diaz para sa iya hindi naman kinahanglan nga mag-issue pa sa executive order si Governor Bong Lacson Angos
enough na no, para kay Diaz nga naka-issue na sang executive order ang syudad sang Bacolod. Pero ti mga independe pa ni kay laban-laban ti mamangkot pa ni si Diaz sa karon sa hapon o kon sa pasunod nga adlaw kay Governor Bong Lacson kay ang desisyon sa ulihi ara gyapon kay Gov Lacson may angot sudi. Ang aksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hidobaya una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Balita una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:56 ang aton oras. Life Extension Vitamin D3 ang tumaron tama tagad Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na din abuso sa BCPO. Aksyon na din. Action Rex gin paydalom sa random drug testing ang 78 tanan ka mga kapulisan sa Bacolod City Police Office. 84 kuntani ni Action Rex ang natala na ipaydalom sa karon sa drug test. Apang ang iban ang nagka-quarantine kag iban ang may yara man sang lihitimo nga rason. Sunod kay BCPO Director Colonel Manuel Placido kabahin ini sa gihapon sang internal cleansing sa nga ginapatigayan sang kapulisan kag sunod sa iya sa pila ka drug testing nga ginpatigayon, pasalamat siya nga wala man sang BCPO police nga nagapositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Ginkalipay man ni Placido nga wala ini sang may nabaton nga report angot sa mga pulis nga nagaintra sa illegal nga luhaton, ilabi na ang pag-intra sa operasyon sang illegal nga droga. Panom daw ni Placido sa kapulisan nga obrahon sang insaktong trabaho kag padayon ang paghatag man sang tampad nga pagserbisyo. Pamatinaton si Colonel Manuel Placido. Reminders po sa kapulisan natin, Sini. Balita gikan sa Bacolod City Office, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Bacolod City Police Office para sa sigurado nga immune system ta kag ang mga kaugatan ta magdihogin ini makabulig sa anuman sining nga ginabatsyag sa lawas tabo ilabi na sa constipation ining mother of all disease nga ini. Gintingog na porsa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo, no? Ini siya amo ining evergreen herbal capsule, no?
ang isa ka quality products ang Dokiko Alternative and Health Food Center. Escalante sa sining mga tinon. Standby. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Escalante. Aksyon Roger. Aksyon Rex, isa ka 357 caliber revolver kag subugman may dala ining live ammunition anom teran ka mga buhi nga bala ang nasulod sa sining nga pusil sang ma-recover sa mga katapos ang kapulisan sa Sirad sang Escalante ang ining armas alas 10:45 tak na sa gabi kagabigid lamang sa bayan sang National Highway sa Barangay Alimango, Sirad sang Escalante. Ang gate aristar amo si Carlo Midis Ilobaton, 20 anyos sa edad, soltero, kag residente sang Purok Waling-Waling sa Barangay Malitawak sa among siyudad. Pero sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi, ang hepe sang Escalante City PNP, nagapatigay sila sa ila sining random nga checkpoint sa kagabi. Kag may ara sila kay nainala nga isa ka persona nga nakasakay sa single motorcycle kag ini ang mayara nga sling bag sang ini ang kaduna-duna gilayon ini nga gin sita sa mga katapos nga kapulisan sa matapos nga gin flag down kag gin ayo nga ang iya sini nga sling bag ang pagabuksan dito nga nakita in plain view ining 357 caliber revolver nga may anom ka mga bala. Wala naman makahimo pa sa kung ano pa nga atikang sa pagpalagyo ang sospitsado nga karon detinado na sa bayan sang Escalante City PNP kag kabde kini nga pagpasakaan sang kaso sa paggamailar sa Republic Act 591. Ang kaso gina patigayo na karon nga adlaw agod nga ma-inquest gilayon ining suspect nga si Carlo Mides sa sining violation. Report gikan sa siyudad sang Escalante, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib ni the report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon Roger Gotib. Dasuntang balita ni Aksyon Percival Villamor sa Bago City, 37 anyos nga lalaki nakipagtransaksyon sa police operative nga nagabaligya sa illegal nga droga nadakpan sang mga kapulisan. Yaring countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers Aksyon sa City Police Station at sa bypass operation alas 11 sang aga no ang dito sa may Bonifacio Street, Purok, Sampaguita, Barangay, Poblasyon, Bago City. Kagang operasyon na pamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel
John Jewel Batos-Batusan upod ang aton nga Drug Enforcement Unit siyang station. Kag napakig-transact ini ang isa ka suspetsado sa aton Porsche buyer, kag nabaklan ini siya sang isa ka self-transparent suspected shabu, kag ini siya nakuhaan pagid sa iya posisyon kag kontrol sang anom, bali pito ini siya aksyon na Rex. Ang suspetsado ginkilala sa kay Ruelio Ramo e Perielo, 37 anyos, kag soltero, kag ini siya isa ka electrician na Aksyon Rex, kag pumuloy sa purok bulak sa barangay Poblacion, Bago City, Negros Occidental. Kag nakuha pagid sa iya posisyon kag kontrol isa ka lighter, kag isa ka backpack, kag nabawi naman ang isa ka 500 piso bill nga mo ang ginagamit sa pagbaybas sa iya. Karon ini ang suspetsado ara karon nagapangatubang sang kaso nga gipasaka sa aton kapulisan sa pagbayular sang Republic Act 9165. Ara sa karon sa Bago Police Station ang suspetsado kag nagapawayway aksyon Rex. Report live gikan diri sa may Bago PNP ang inyo ka-aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagservisyo
Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalapan palangga. Madayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad sa isa naman kedisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod
Ang White Malabutan, thank you lang, no? Kagbuwas na naman. Ang iban sinang mga hilikotontang, White Malabutan sa sining hapon sa inyo sining palatuntunan. Salamat, gid. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dirigilamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining ka-Aksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. I love you so, you love someone else, so I'm with Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.